Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Standard Time, las 6:49. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. This time check is brought to you by Bear Brand Araw. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:50. Mayang gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sang Aksyon Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, senaryo na kita sang panahon sa aton nga linya. We have Sir Gan Republica sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayang gabi. Mayang gabi, Action Bryce sa ating mga listeners. Mayang gabi, ari atag natin lakat sa atong chimpo sininga gabi. Miyerkules kita karon, Nobyembre 27, tuig 2019. Sa kapungsuran, nag-influensya ang hangin amihan o northeast monsoon. Nag-apekto dito sa naminhan sang Luzon. Ang active nga tropical cyclone sa sagwa sang para ato na mataan sini nga hapon. Nag-intensify ini siya sa severe tropical storm na may ngadlan ini sa International Camorri. Nagaantad sa ini siya sa distansya kapin sa 1,645 kilometros ang kalayoon sa nasidlangan sa Kabisayan. Kagari siya sa 11.4 degrees north kag 140.8 degrees east. May ginadala ini siya nga kabaskugon nga hangin kapin sa 95 km per hora. Nagamadlos ini siya masobra sa 115 km per hora. Kag nagagiho ini siya o kung nagadalagan ini siya sa sulod sang 20 km per hora. Ang sentral sang Kabisayan, ang Caraga, naaminan sang Mindanao kag ang rehiyon sang Davao. Magalumon ang kalangitan, may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan. Kag pagpanagob nga tuga ini sang trough o kung panganod sang severe tropical storm nga si Camorri. Ang Cordillera Administrative Region naman kag ang Cagayan Valley may magalumon man ang kahawaan nga may lapta-lapta man ini nga pagulan. Subong man ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sang Luzon may pag-uum-guom. Ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan nga may naligwin naman ini nga mga mahinay kung manipis lamang nga mga pagulan. Nga halin ini sa amihan o northeast monsoon. Kag may pag-uum-guom sa gihapon ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan. May idulot man ini naligwin nga mga pagulan ang mabatyagan sa ibang nga bahin sa aton tungsod Pilipinas. May pagmadlos man nga huyop sang hangin nga nag-aapekto dito sa naminhan sang Luzon. Nga may kabaskugon o kung mabalot nga kadagatan kag may ara man nga kasarangan hasta may pagmadlos man nga hangin mabatyagan sa bugos ang sentral kag nabagatnan sang Luzon. Nga may kasarangan man hasta nga mabalod ang kadagatan nga gikan ini sa naminhan na sidlangan. Kag may mahinay hasta sa may kasarangan man nga huyop sang hangin magahalin ini sa naminhan na sidlangan pakadto sa naminhan ang maga-influensya o kung naton mabatyagan diri sa kabugusan sa Kabisayan sa ubong man sa Mindanao nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan.
Diri naman partikularmente sa aton probinsya makaagom man kita sang magalumon nga kalangitan, may lapta-lapta man ini nga pagtupa sang ulan. Kag pagpanako baton mabatigan sa kabugusan sa aton probinsya sang Negros Occidental lakip man ang syudad sang Bacolod. Kag mayari kita mahinay sa may kasarangan man nga pagdupoy-dupoy sang hangin magahalin sa naminhan na sidangan pakadto sa naminhan o kung northeast to north ang maga-influensya sa kabugusan sang isla sang Negros. Ang kondisyon sang aton kadagatan nagapabilin nga mangin makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Alas 11:10 sini nga gabi ang taob naton 1.9 metro ang kadalumon, ang unas magabalos alas 6:22 buwas sa aga sa takos nga 0.0 metro naman ang kanabawon kag alas 5:19 sini nga hapon nagtunod si haring adlaw. Magabudlak ini siya alas 5:44 buwas sa aga. Sa subong ari kita 26 degrees Celsius o 68.8 degrees sa Fahrenheit. So muni kabugusan sa aton nakatimbo sini nga gabi aksyon Bray. Salamat gid Sir Gan, may gabi. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa ginahapon o kung sa gihapon gina-check sang pag-asa no kumusta ning bagyo nga kon magsulod sa Pilipinas gidman ining tawgon nga si Tisoy. Sa mga utod naton nga nagapuyo sa igad sang baybay sa dalom sang Taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan alerto lang gid 24/7. Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 55 subong nga adlaw mga kaaksyon Miyerkules kita Nobyembre 27, 2019. Naga-monitor na kamodriya sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Bukas na nga ton sini nga Facebook page pagya sa Aksyon Radio Bacolod 684 nga pwede mabatian ang tanan nga news sa public affairs program via Facebook Live nga pwede nyo i-click, share, kag likes mga kaksyon. Mayaraman kita sa YouTube. Type mo lang direksyon radiobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kaboto kay makamonitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account na follow lang Aksyon Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton subong nga gabi, i-try ko gid nga mabasa subong nga inyong mga mensahe. Ang pamangkot ko subong nga gabi, si Presidente Rodrigo Duterte akig na, no? Bangod sining kontrobersyal sang SEA Games nga ini nga ang mga atleta sang iban nga pungsod kag pungsod man sang Pilipinas medyo hindi maayo ang akomodasyon. Suno sa Malacañang imbestigahan gid ini imbestigahan gid. Sa inyo paglantaw, seryoso si Presidente Rodrigo Duterte o kung ano nga sitwasyon. Kikabalo naman kita nga si Alan Peter Cayetano nga mo nagapungko subong nga chairman sang committee sining SEA Games nga ini wala nga tuo wala kag tuo man nga kamot ni Presidente Rodrigo Duterte. Aber ang inyo sining opinion i-type dira sa inyo nga mga cellphones kay padala sa 0938-225-5017. Aksyon Brian Morden sa Aksyon Firing Line. Sa kinaandan, onboard na. Tubtob las 9 tak na sining nga gabi, sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano walang mga dalag ko nga balita lokal nga hatagan naton sang pagtamod subong iya nga gabi. Aga pa sang banwa kay nagin bulabog naman ang syudad sang Bacolod. Every morning, do grabe ang mga balita nga nagakatabo diri sa aton. Kahapon, 6 patay bangod sang sunog nga nagluntad sa isa ka pension house diri sa Bacolod. Kaina sang aga, may isa ka persona nga nasapuan nga isa na kabangkay dira sa barangay Takuling. Kagini nga persona makaksyon lalaki ini siya. Hindi na ko mag-emphasize pa dako nung kasarian niya gid basta lalaki ini siya, feminine ini siya. Hindi na naton paghambal ko nanugid lang pagkatawo niya kay ng iban daw na sobrahan maghambal masakit na ina mo nadla. So, lalaki ini, magambal kita feminine, kundi hindi siya totally 100% nga lalaki, ganang personality. Siyempre, may kinatawo siya lalaki. Pero ang iya nga dughan, kaginabatsyag yan o binabayi, bala. Tama na, no? So, nasapuan ini siya patay kay nasang aga sa isa ka lugar, kakugnan, dira sa area sang barangay Takuling. Ipasaysay, tabi karon kay Aksyon Alvin Graba, kung paano ini siya nasapuan, nga ang agin patay ini siya,
sa San Obla siya naglakad kay nagpanimaho ng lawas niya sini. Ang iban nga balita mag-aksyon sa aton sini nga pagpangalagad subong nga gabi, maki-update kita karon sang sunog nga nagluntad kahapon atong isa nga wala nakilala subong may pangalan na. Medyo nadugayan siya nakilala kay ini hindi taga Negros Occidental kundi taga probinsya sang Cebu. I-check tanay karon sa patrola laboton nato sa aksyon diyan karon sa pag-usisa sini samtang aring isa man ka grabe nga kaso ho. Isa ka 77 anyos nga babaye, in short, tigulang na. Hamako mo na aksyon Oliver iyang ginhimuslan. Pagkatapos himulos, gin kastigo pa. Wala labot nga gin kastigong lawas niya. Tinuslok pang mata. Ay grabe man nga ti may kahimuan siniway na sang liwan. Amo ni mga tawo nga tinagasuyop iya sang illegal nga droga eh. Kung mag-deny siya Biakson Oliver nga wala siya nagasuyop sa illegal nga droga, tinong nasuyop mo espesyal nga utot? Aksyon! Radio! Pwerte, pero hindi ni natabo diri sa aton sa Negros Occidental sa kaiping naton nga probinsya. Isaysay ko ni siya karon kung paano nagluntad ini nga ginhimuslan ang isa ka 77 anyos nga tigulang. Sa iban nga balita makaksyon sa lokal, masobra iya 202,500 ka kilo sang expired iya nga karne gin turn over sa Task Force Butagoy. Ay way pagid ka mo nagkaladudla ano? Nako maglalain ang tiyan karon sa ginabaligyaan nyo kag magka-hospital ma-enjoy ka mo na no maniman. Samtang Mayor Bing nag-suwestyon nga usaron sang sidewalk vendors ang ground sang Old City Hall sa tion nga paboran sang DILG ang ila pangabay nga magbaligya subong nga Disyembre. Ay, grabe ko na kon yan. Di na pagpasugtan. Kay kon once pasugtan mo ni sila, kag tuminerda sila, kabudlay na ni kakaso naman liwat sa ilang nga mga tapanggoda. Kag kon kakason mo ni sila, mangita naman ni sila sa mga legal nga mga basihan. Ayawan ka naman yaw-yaw ni sila. Aksyon! Radio! Kaling kay nga aton, alkalde di sa syudad, abi ka humok, abi sang balatyagon mo, inabalang manuluyon bala sa vendors. Kung wala ning mando sa DILG nga, Action Oliver, makakasting sidewalk da. Kung wala ning mando ni Duterte nga, mga vendors pa sa downtown da, makakas da. No way siguro. Sa iban nga balita makaksyon sa lokal, 4 bilyones pesos nga pundo sang Negros Occidental sa 2020. Aprobado na. Bauti Mayo. Mga manogsagod sang baboy kag pork producers, ginapanumdom ni Ferrer, Vice Gova Ferrer, sa ordinansa nga iga-implementar sa Negros Occidental, batok gihapon sa African Swine Fever, ining task force man subong, kahapon naglitsyon, budol fight, litsyon sila sa pagpamatuod nga wala sang ASF diri sa Negros Occidental. Objective, balanced discussion, fearless comment. Aksyon! Firing line! Amo nang tutukan tang dalagko nga mga balita lokal sa aton sini nga pagpangalagad subong iya nga gabi. Pero antes ako magbulyada, dira hintok-hintukan ko lang gaway ang balita sa nasyonal. Si Presidente Rodrigo Duterte nagayuhom nga nagbalik diri sa Pungsod, Pilipinas kagabi, apisar nga ini siya ang dismayado sa kontrobersyal sang SEA Games. Nga nagayuhom si Presidente o kung din siya halin. Dito nagtambong ini siya sa Association of ginatawag nga Southeast Asian Nations Republic o kung gitawag nga ASEAN ROC Commemorative Summit makaksyon sa South Korea. Kag dito sa South Korea makaksyon, may mga inistoryanay, may meeting dito sa tunga sang presidente sang South Korea. Kag may 5 dito ka mga pirmahan ang duha ka presidente kaangay sang Social Security, ang turismo, ang free trade makaksyon, fisheries kag education nga pas pabakuron pagid ang relasyon nga maayo sang South Korea kag Pungsod, Pilipinas. Aksyon! Radio! Speaking balasang ginatawag turismo, ang syudad sang Iloilo, Action Oliver, kag ang San Carlos City nagdaog bilang most cleanest city, no? Kag ginatawag naton manami bisitahan sa mga terorista. Congratulations. Ang Bacolod ya, damo man award, no? Ang Bacolod, no? Pero ang cleanest niya dumaalang-alang gid ta, no? Kedo kulang gid paninlo tadi. Sige, la City 3 sa ibang nga balita sa national makaksyon, partigya po ni kay Vice President Lenny Robredo kag Presidente Rodrigo Duterte.
Pero ang istorya diri si Senador Bongo, no? Kay kabalo ka, si Senador Bongo, once gani nga gumawa ang statement ni Duterte, naga-intragid ini siya. Ti kabalo naman kita nga kon diin ang aksyon ni Duterte at manatos Bongo. Hambali Bongo siya, nami na to tani ang pagbutang ni Duterte sa kay Robredo bilang co-chair sa ICAD o kon sa pag-away kontra illegal nga droga o galing ginlaktan sang pamulitika. Ay, tunay mo tong rason kung nga pinahalin to siya. And aside from President nga nag-decide nga palinon si Robredo, may mga ara man gali sang mando man kag sugo ang pila ka mga senador nga pahalinon si Duterte o kon si Robredo sa iya sininga palangakuan. Ay ambot lamang. Tiula-tulaton tani kay si Robredo do preparado na to nga ibuyagyag ya kunong nahibaluan niya sa 18 kaadlaw sa pagpungko bilang co-chair sang ICAD, may nahibaluan siya kung ano ang nagakatabo sa illegal nga droga, aktibidad sa idalom sang Duterte administration. Bantayan tani kung ano ginman. Are, kahuluya ho, ang isa iya ka persona, no? Isa ka persona nga nagatrabaho sa Bureau of Customs nadakpan sang Philippine Coast Guard nga nagabaton sang under the table nga kwarta agud makalusot ang pila ka mga kontrabando diri sa pungsod Pilipinas. Kahuluya, no? Ti Ario, kagamay malangan isang kasang ginbato niya, 7,760 pesos. Gintaya mo gid ang trabahador mo sang gobyerno. Gintaya mo gid ang trabaho mo dira sa BOC sining 7,760 pesos. Nano nga utok sang kasi mga tao ni man. Kung nangayo ka na gid man lang ko dapat binilyon, di ba sir? At least kung mapahalin ka na, tiba-tiba ka man. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aring pinakalala kay isa ka opisyal sang Bureau of Corrections kay nalas 10 ang aga didto ya sa atubang sa New Bilibid Prison ang ginluthang sang riding in tandem. Ining nasambit yang si Correction Officer 1 Porfirio Taripo, no? Ti patayo na assign ini siya sa medium security compound. Ginluthang ini while nagatulot tindog, ti riding in tandem, patay gid. Ginaimbestigahan pa kung anong sa likod sining pagpatay sa iya nga abi do kaduwanan nimo, no? Ikaduwanan ni nga kaso action ano sa nagligad to sa kasagsagan to sang GCTA dong duman itong good conduct time allowance, no? May isa man to tinumbada sa Bureau of Corrections. Ini kaduwanan ni Subong. Sa ibang nga balita, si Games kita sa National. Kumpiyansang Malacanang, apisar nga akig si Presidente Rodrigo Duterte, kumpiyansang Malacanang nga hindi mapiktuhan ang mga atleta sang pungsod Pilipinas sa sining nga mga kontrobersyal. Kabalo ka, may ara sabong sang gusto nga ginatawag discreet investigation ang Malacanang batok iya sa mga opisyal nga nagauyat sang Philippine Southeast Asian Games Organizing Committee or PISGOC nga ginapamunuan ni House Speaker Alan Peter Cayetano. Sa din makaksyon, ginulan sang kritisismo, ginulan sang palamangkutanon ang kapalpakan sang iya sinipagpamuno dira. Suliton talang ang kapalpakan ang mga atleta gikan sa iban nga pungsod, wala makatulog diretso sa hotel kay wala salakyan nga nagsugat, kag ini sila ang nagtulog sa salog sang airport. Magluwas sila, nagreklamo man sa mga food poisoning, magluwas sila makaksyon, may reklamo man nga ginpakaon sa atleta yasang pungsod Pilipinas kag iban pa, kikiam kag itlog. Imakin mo na ang utang sa Pilipinas sa Malaysian firm, 11 bilyones pesos para ipiparar sining hosting sa Pilipinas sa 30th ASEAN Games o kon Southeast Asian Games. Pero ang ginapreparan mo nga pagkaon niya, itlog kakikiam. Nga ini nga mapagkaon, mabakal mo na Nexon Oliver kung may nagid baligya bla sa mga restaurant. Tinuway ka nagid dangpan, tiya mo ning kanon mo panghimagas, kumbaga, tag las 3, las 2 ang hapon. Pero ginhimo nila yung breakfast ng mga atleta sa pungsod Pilipinas kag iban pa. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Grabe nga kontrobersyal ini. So, suro kay Presidente Rodrigo Duterte, imbestigahan ini sa sekreto lang while ongoing iya while nga nagahilapit ang pagbukas sang 30th Asian Games mga kaksyon. So after dirati balanta ko sila mga tubang sinikaso. Kay hambal ni Duterte siya pa kasuhan tagidi kung sino mga tubang sinikaso tilang tawod ta. Ang Kamara Subong may mga binasulay kag Senado
Sino giblang gasugid tuod diri? Kwartang istorya abi. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Taga-intraman diri si pambansang kamao Senador Manny Pacquiao. Hambal niya diri dapat wa nyo nigin pa publiko o kung gin pa balos publiko ang makapalpakan kay ti makapikto ini sa mga atleta diri sa pungsod Pilipinas kuno. Pero hindi mo ni mapunggan iya, no? Hindi mo ni mapunggan kay ti controversial ini. Oh, bisa magkinaano plus the fact magka-aksyon ngang bag-o nga dimension subong ya sa communication like sa social media, hindi mo ni mapunggan ya. Jutay mo lang nga lita ya viral kay sa Facebook. Jutay mo lang nga problema dira ya sigurado ko masikat kag sa Facebook, tino di mo ni punggan. Tiyang binalbala na isubong gani ang mga kaksyon, fake news versus iya sang matutuod nga news. Kaya may naghambal nga ining mga news ko nga ginawa subong piki ini sang sa matutuod gidya ang realidad nga grabing pagpanghanda sang siring pag-host ng Pilipinas. O galing kiti may mga nagpamatuod ng mga atleta man ganiyo. O, ti paano tali punggan yaman? Paano dipinsahan na lang guro kung ano ka bakod ang ilang sinibidensya dapat ipakita gid kag kon ining sugo sa Malacanang imbestigahan ini ay gina-challenge sa sila tutuoro nyo na imbestigar kay kahuluya ini sa iban nga pungsod. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Gapon to ginbasol na ni Senador Bongo si Alan Peter Cayetano. Bao, ikaw gid. Oh, hambal ni Cayetano siya, wag mo akong basulin. Dahil diyan sa Senado may dapat may babasulin din. Sadya ining istorya ini. Lantawin natin skurbading ni kung sinong pasakaan kaso de kag kadayhan may pasakaan gid kaso. La City Jazz Action Radio Philippine Standard Time sa aton sini nga pagpangalagad dito sa Makati do may nadakpan to aksyonan ni daw pila ka bilyon to nga syabo no. Laboratorio gid ato iya. Grabe iya mo. Bilyon iya. Kay pila ka kilo ato do pila ka ay grabe. Tiyan mo na galing Pilipinas subukan do baha yang syabo kay may laboratorio dito sa Makati ya bilyon ang bili. Pila ka sako tiyo sang syabo ito amutong lumapta abis bilog ka Pilipinas. Thousands sa aton nga mga kabataan ang magsinala naman ang espiritu. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Last 7:11 Action Radio Philippine Standard Time. Balik ko dis lokal. Total na hintukan ka naman gamay balita sa national. Diri kita sa lokal unahon ko sa Action Alvin Graba. Because kay nasang aga ginbulaga naman kita sang isa ka malain nga balita. Diri sa syudad sang Bacolod. Kay nga aman may isa ka lalaki nga nasapuan patay sa kasiutan dira sa Barangay Takuling, unahan sang Bacolod Adventist Medical Center. Sa punta na itong natawag nga Forest Park, magkaksyon, lalagawan, pwede ka to Klagaw, pwede ka to Action Oliver ka date kung gusto mo with your missus, of course, and family. Sa punta to, tinidto na dapit nga porsyon nga nasapuan ining patay sang isa ka miyembro sang LGBT. Para safe kita, no? Nagapanimahon, I'm sorry sa nagapanihapon, kumagambal kita panimaho, ara na sa advanced state of decomposition ang iya siring lawas. Allegedly, Biyernes sang naglakat ini, kag nagtambong sa isa ka birthday. Pero wala na nakapauli until nga nasapuan ini siya nga isa na kamayami kag bangkay na mga kaksyon. Ipadayday ko isa-isa with Action Alvin Grava, nga amo gina nagtutok sini kaina didto sa area, sa crime scene mismo, kung paano nakitaan, anong may makapilasan ini, anong sitwasyon sa bangkay. We have Action Alvin Grava. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Alvin, may gabi. Patay na Action Brian, kag yara na sa advanced Action state Alvin? of decomposition. Yes, sir. Siyempre, bangkay na, di patay ginain, no? Oo, patay gid siya. Oo. Ate dapat in action. Yes. Oo, kag yara na sa advanced state of decomposition Action Brian. O kung nagkakaagnas na bala ang bangkay sa
Forest Park sa Action Abray. And ginkonfirmar man kagina sang amay sini nga si JR, and even ang pakaisa sini kagina Action Brian. In fact, na-interview man gani ni news director ni Action Rex Cantong sa BBB program. Ining iya sini nga pakaisa si Desiree Traveles. Ginpahayag man sini nga ang ining biktima nga nadula humalin pa sadtong Nobyembre 22 kag wala na nakabalik sa ila sini nga puluyan dito sa Barangay Banago matapos nga nag-attend sa isa ka birthday party sa Tangob. Kag nahibaluan na lamang Action na Brian paagi man sa mga gamay nga impormasyon nga after nga nag-attend sang birthday party ning si Espinace, nagsakay gali ini sa tricycle halin sa Barangay Tangob padulong sa Forest Park kag sa aligasyon kag sa initial nga impormasyon nga may tabuon dito sa lugar. And now may laman ka mga pumuluyo Action na Brian sa amo man nga lugar nga humalin pa kahapon, actually nakabatsyag sang baho bala o kon bad odor. Rason nga kay nasang aga ang pila ka mga soltero mismo ang nag-isa sa lugar kag dito mismo sa may kakugunan ayon nakita gid nila na usisa kundi nahalin ang baho. Kag dito na Action Brian nakita na nila nga nasa Juan Abi ang nagakaagnas na nga bangkay sa nga sini nga biktima, rason nga gingkol ang atensyon sa aton mga kapulisan sa police station number 6 Action Abray. Kagina man gani kay kundi ginusisa man naton pila ka mga soltero dito. Ang mga initial gani dito sa mga pagpangusisa in fact sa nakitaan lamang Action Abray, no, base ni sa nakita sa mga mga soltero dito nga ang biktima initially may pilas sa iya sining liog at subong man sa iya sining abaga. Action Alvin? Yes, sir. Pagambal kita pilas, ano ini bono / o kontero, Action Alvin? Iya Action Bright, subject man ini sa kung mangin resulta abi sang scene of the crime operatives kay nag-abot man kagina ang mga miyembro abi o kon mga opisyal sang scene of the crime operatives led by Police Major o kon I think Colonel na siya Action Bright, Police Lieutenant Colonel West Ed Kilah nga amo mismo ang nagpanguna sa pag-usisa sa bangkay sining biktima nga si Espinace. Kag dito na Action Abray at least ay wala pa kita nakakuha gid sang patud pagid nga investigasyon sa mga kapulisan, especially sa scene of the crime operative. At definitely sa mga nakasaksi man kag nakakita abi sang sining bangkay, pasensya sa nagapanyapon, yara nagid Action Bright. Nakakagnas na kung yara na sa advanced state of decomposition ang ining biktima. So magambal kita Action Alvin nga 22, November 22, naglakat ini siya nga nagpadulong sa Barangay Tangob, nagtambong o kung nagpang birthday abi. Isipon ta Friday, 22, anong adlaw gani? Biyernes? I think Biyernes. So Friday. sa Biyernes, Sabado, Domingo, Lunes, Martes, mga 4 to 5 days ini siya nga wala na nakitaan Action Alvin damo sina. Yes, sir. Among na Action na Brian. Paano siya nakapadulong kuno dito sa area sang Forest Park nga ini, portion din Action Alvin? Actually, kay sang na-interview naton kagina, o pakiga-angot kita kagina sa pakaisa sini nga si Desiree. And in fact, na-interview man live kagina sa Action BBB, ining si Desiree, kagadri nga ginapahayag na after nga nag-attend sang birthday dito sa Barangay Tangob, nagpadulong siya sa Barangay Takuling, especially sa area sang Forest Park, kay may tabuon as initial. May tabuon kung may magapakikita, posible sa sining ano ba Action Abray kay through communication magapakikita abi maaybol kita Action na maibi Action Alvin na eyeball makikita siya sini nga textmate, chatmate o kon
phone mate, anong tawag sina Abi? Aha. Oo. Friend niya. Mhm. Friend abi, baga pakikita abi, way takabalo kung sino pakikitaan niya, laki man ni o kun bayi o kun nano gid man, pero amo na action na baray ang ginausisa man karon sang mga kapulisan sa police station na number 6 kay dito mismo na sa Puan kay nasang aga sa Puro Clirio 2 ang ining biktima action na baray. So, depende ni karon kung mangin nano ang mangin outcome sa investigation sa police station number 6 led by Police Captain Elmer Bonilla kay ang pamilya action na Bray I believe nga magpakig inang panbala action na Bray ang pamilya sini nga willing man magig cooperate sa PNP. o sa PNP ang kung ano sa mga plano abi kung ano pagid mga plano ti syempre importante gini action by para ma-autopsy man ang bangkay sang biktima tuno o para mahibaluan ang cause of death sang sininga biktima action by. Pero kay nato ano man amuno nila kung may kontra ining si RJ nga ini? Kagina sa pagpakigangot naton kagina kay Desiree, sila niya perti man ni kabuot, soltero ni mo, wala ni siyang asawa and although kagina gin hambal niya man through interview nga I'm sorry to say, agi ang victim suno siya pero ginlaragway niya sini nga masyado ini kabuot ang biktima. Butang tabi ti investigation, anong pinakarason, anong motibo nga pinatay ini siya kag may pagka-brutal pagamay kay liog ang Igo Action Alvin, no? Oo, at alis pa lang na ginaligar man sa mga kabataan o sa mga soltero dito nga una nakakita sa bangkay. Pero at least magadepende man action right sa resulta abi sang isang mga miyembro sang scene of the crime operatives kung wala ang nakita nila as alleged nga may pila sa liog o matuod o kung hindi isa pa na sa pagalantawan kay kumuara na sa advanced state of decomposition. May ebidensya man dito action Alvin B sa area may nabilin to nga bayo or chinelas o kung ano nga mga circumstantial evidence nga magamit bi sa PNP nga motong tag-iya suspect or mga suspects? Kagina-action na Brian sa pagpadulong man naton dito mismo sa ara sa tunga sang kakugunan sa ginbutang away kita actually naka-penetrate para makita naton ang sitwasyon abi sa biktima kay may ara na police line pero nakita naton dito ang chinelas sang posible chinelas ini sa biktima or base chinelas sang ibang nga tawo. Pero pahayag man diri ni Police Captain Bonilla nga ginapatihan base iya ato sa biktima nga chinelas action right. Sa mga paglantaw-lantaw gina-action Alvin, ano ang bangkay ginganoy may sign bala dito nga inabalang nagkalaloslos ang mga hilamon or dira siya mismo gurugid na ang execution sa pagpatay siya dira mismo sa gintumbahan niya sa paglantaw mo lang? Depende action right kung sa akon di nga paglantaw may pila naka-adlaw daan ang nakaligad let's say 4 to 5 days di ang mga footprints o kung ginagyan abi kung may ara gid man mga something like mga ining kung gikan sa sign of struggle, sign of hindi naton makitan pa action right mo kay normally kung ang isa ka biktima kung makitan mo personal mismo kay sorry to say pero kay kita naka-penetrate kay again may police line pero so medyo taas na gawa action by ang mga hilamon bala so hindi na naton makitan only ang nakakita lang dito si Police Captain Elmer Bonilla kag ang mga miyembro ang mga kabataan abi pero amo tong nawala naton na pamangkot kay para makitan man naton kay magadepende man kung miara gid man niya sa struggles makita na sa kamot bala. Lastly action Alvin ining ang bangkay pila ayan ka metros halin sa highway o kondalan dira abi action Alvin? Malantaw. Hindi why nato natako section right pero more or less kung sa aton na simple nga pag ada gilang kay na utod section Alvin metros atong ginapamangkot may mga report sabing ini siya nagsakay sa tricycle upod at 3 man kalalaki halin sa Ilapuloyan mo na check nato la section Alvin abi sini nga mga tiniyon balikan taga tawag action Alvin ga dial ko dia liwat dira sa imo. Last 7:24
Nagapamati ka ba diri sa Action Firing Line ng aton sini nga balita party ini sa LGBT kay nga nasapuan patay dira sa Barangay Takuling. Action Alvin. Yes, action, Brian. Halin sa parking area sa Purok Lerio 2 Aha. sa may Forest Park. Pakadto dito sa Kakugunan, more or less mga 50 meters. Actually, pasulod pa ni sa Action Brian mo, 50. halin sa dalan, 50-50. 5-0. Okay. Pero halin Action Brian sa dalan mismo, sa area sang Kakuling, ang ginagyan bala normal sa mga motorista. Aha. Sa tuo diri mo makitaan ang Forest Park nga gikapasulod abi liko ka sa tuo. Giko naman sa pagliko nimo sa tuo pagkato mismo sa area sa Forest Park. Aha. Nauna nga bangga abi sa tuo na naman dara naman pakadto dito sa bakante na nga lote sa diin dito na sa Puan mismo ang bangkay sang biktima. Okay, Action Alvin, salamat. Action Bray, balita sa patrol, ang ka-action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Radio Philippine Standard Time. Kaya na-interview man ni Action Alvin Graba mga pamilya sang biktima nga nag-confirm nga tibatong bangkay no sang ila sinihimatagin pangita sa sulod na sang 5 kadlaw. Kay nasangod to man na interview live ni Action Rex Cantong si News Direct ang pakaisa mismo. Pabatik ko sa inyo kung ano blang senaryo gid last Friday until today ngini siya ng sapuan. Pakaisa. Pakaisa mo ni siya. Pila ni gani ang edad niya sang pakaisa mo? 26. 26 na ni siya. Ano sa homosexual gid man? Gay. Oo, agi ni siya, agi. Oo. Oo. Taga Barangay Banago ni siya, ma'am? Oo. Oo, tapos kay balo ka naman siguro sa iya nga nature, sa iya sining pagkatao, anong obra yan eh? Wala, ara lang na sa sila balay. Why man sa eskwela? Why man? Okay. Tisan nun isa na dula gani? Sang November 22. November 22, that was Friday. Oo, ng mga 10 p.m. Alas 10 ang gabi ni siya na dula. Oo. Anong oras na galinda sa balay nila? Ng kaya nagkanto pa na siya sa barkada mo sa Tangob. Okay. Gindulong sa kuno. Oo. Gindulong sa kuno sang barkada yang 4 kabilong nga lalaki. Oo. Nang sakay sila sa tricycle, gindulong sa kuno sa may bangga Forest Park. At dito siya gali instead nga madritso sa Sabanago, sa Ilada sa Forest Park siya nagrekta. Oo, kay may tabuon sa kuno amo nambal sang barkada ya. Okay. Tapos gindulong to sa Forest Park, way na kay balong barkada niya kung din siya nagpadulong. Kaya ambal nila nang isulton na nila ang tabuon na sampakaisa ko. Kaya ambal sampakaisa ko kuno nga hindi lang. Pero dito man sa dito man sa napatay dito sa nasapuan. Sa may tunga sang hilamon sa Kung namong gindulungan sa iya, dito man sa sapuan, kay na. Gindulong itong kabuhi iya. Sus di na tong mga nagdulong sa iya to? Mga barkada, yung taga-Tangob. Mga gay man? Hindi, mga straight. Okay. Oo. Pero nagkapakigangot na sa inyo ng mga barkada yan ni Stangob? Oo, na-interview naman sila kagina sang aga, sang pulis, pero kasi makatod sila karon sa hapon. Pero paghalin nila, pagdulong nila ni sa imong pagkaisa mo ni kung tawag no? Oo. Pagdulong nila tos pagkaisa mo, wala sila sang ibang nga tao nakitaan to? Oo, nang hindi ko no ambal nila, hindi nila gusto nga hindi ko no gusto ang pakaisa ko nga makita ang tabuon niya amo nang ambal nito. Amo na nga ginbilin lang to siya tapos nagbalik na ning tatlo niya kaupod. Ang 4. 4? Oo. Tricycle ginsakyan nila? Oo, tricycle.
Oh. Tapos nagpabili na tong pakaisa mo dahil ning biktima. Oo, amo na ila storya. Sus. Tapos 22 mga lawig-lawig ba mga apat ka adlaw gid nga nadula ini siya. Pagkadula ti anong kwan sang pamilya niya, sang iloy niya? Nangita dito may sang sugod pagka Sabado kay ano na saya ng tinlo na saya tapos hindi na sa kasaw magtulog sa iwan ng balay kag tinlo na saya hindi sa kasaw hindi magilis pag pauli gid ni sa ila balay. gapuli na saya kag wala na saya abo na saya. Pero yadtong gabi wala sa kapauli dira. Oo, wala. Tinga gabi na haw, gabi na gid man na sa gapuli kung kaisa. Nakisaway man na sa gani galakaw ang pulang gid nga time. Mulang tuwi nga time nga naglagaw siya. Gapuli gid na saya biskan magkainano. Gapuli gid na sa sila balay. Gapuli gid na saya. Tuparay ka mo na da balay? Isa lang kami compound. Di na ning natabo siya man hindi niyo kilalang natabuon niya to sa Takuling? Wala gid kami ideya. Uy man sa istorya sa pamilya ya day. Uy sa istorya kung sinong tabuon niya? Wala man. Pero may binmuno sang baka daya nga nagulong siya, may nabuya sila nga pangalan nga ginachatan niya pero ang ginachatan niya gin manamon nanginwala man kay wala na sila kuno anay dugay na. Way na sila kakita ay. Pero depende na sa pulis sa pag-investigara. Anong nakita niyo pang cellphone niya? Way na? Wala na. Gitawgan lang sang Saturday sang aga. Nag-ring lang ka isa, ginhungod patay, tapos gin-contact liwat, nag-out of coverage na. Ti mo na tong kwantong sospekto. Mabalaan lang na kung hatagan ginig talopangod sang pulis. Anong siya may pilas? May pilas. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ang interview kay na mag-aksyon ni News Direct Action Rex sa udto sa pakaisa sa biktima. Now, the PNP mag-aksyon nagapadalom gid sa investigation sa Matinin although nga may ara naman sila gro sa mga lead city pero naintindihan naton nga kinanglan ang sekreto man hindi man basta-basta ibunyag ini para hindi man mahamper ang ila sining investigation. So, ang pamangkot diri nung sala sining biktima. Sino bala ang nangin kaupod niya before natabo ining nasambit nga pagpatay sa iya? Ini nga mga tao ti subject ini sila sa ginatawag nga interrogation pamangkuton. Diin gid bala siya gindulong. Pagdulong nila may nakita sila nga tawo nga nagsugat sining nasambit iyang biktima nga amo tong pinaka-last nga nakit-an nila abi. Ini pwede makabulig ini, no? Posible ini mga lalaki nga nakaupod sa iya or upod sila before nga gindulong ini siya. Basi may ideya kung sinong kakilala niya nga gintabo dira sa area sang Barangay Takuling. Kabalo kita da PNP subong tanan na trace na ni tanan ginaideyahan na ni. So kabay pa nga mahatagan sa hustisya ang kamatayon sining nasambit iya nga biktima. Now, ang lesson sa makwa naton diri nung kagid magtabo-tabo sa mga ligwin nga lugar. Action Oliver, no? Kag likawan na ang mga eyeball ni kiduway namin na uso mo. If kung gusto mo man magtabo sa ka-chatmate mo dira, kakilala mo, why not nga dira kamoya sa mga plaza publika diri sa syudad sa Bacolod? Sa mga plaza publika dira sa inyo nga lugar. Why not abi Action Ilray dito kamoya tabuay sa Mall Abi, di ba? Dito kamo tabuay sa mga lugar nga madamo sang tawo. Dito kamoy tabuay sa mga lugar nga mas kampante ka nga wala sa may matabo sa imo sa mga downtown area. Mas mayo pag Action Oliver kung ako may ka-chatmate abi tapos willing siya makitabo sa akon nga siya yang gusto hindi ako dito ko yung makadtuya sa Mang Inasal, sa Jollibee sa mga kung ano nga pagkalanan mapabusog ko ya kaon. Hindi ko yung mag-aksyonan, ikaw galing kayo may tag-iyanan ni sa aksyonan, doon din na pwede na. Kaya magtabo ka aksyonan if in case kid man, dito ya sa
sa Vikings aksyonan. Ay, grabe. Dito, why sa may matabo? To si mo mapatay ka guro sa busog kung anong gusto mo. Dito, guro, pwede pa. Ini man tabo sa imo, hagaron mo dito kamo sa mga Max na Black Action Oliver. Pati lang ko kung matabo pa ni siyang may gasto siya kung why. Aksyon! Radio! Amo ni nga mga lugar, mga kaaksyon, ang pinaka-safe nga mga lugar nga dira kamo kadto kung gusto nyo ginman tabuon ang ka-chatmate nyo, dira ka-textmate nyo, etc. maka kung ano nga sitwasyon para layo kamo sa ginatawag nga disgrasya. Kung madumduman ninyo last mga 10 years ago, sobra pa gani, may isa ka manunudlo, Action Oliver, nga dito sa Binalbagan, madumduman mo, hindi ko na pag-i-mention ang imuno ko pilido si mo karon. Nga may naka-chatmate man siya. Naka-chatmate niya mga sabog na si tawo. Di auto. Gindala ini siya nagtabo ay maestra to. Maestra. Gindala di siya nakitaan. Dira sa may abuanan. Patay na. Remember, letter B nga apelyido? Amo maning sitwasyon. Ginpangita ni siya so dudua ka adlaw-adlaw or pila ka gabi to. Igaw na sa puwan. Ara sa kanal. Dira sa abuanan. Abuanan, tabunan, or sa area somewhere, dira sa area sa bago, siri makaksyon. Ining maestra nga ini, grabe pa to, grabing pangitay, so the same. Matabo-tabo ka, pero amo na. Wait ta kabalo kung sintong gintabo niya, basta ang istorya nagapalibot nga may gintabo. So once nga magtabo ka sa hindi mo kilala, mga tao, blang nga hindi mo sunadugid kung sino, anong mga tunto nga mga ini, hindi na lang mo magtabo-tabo. Nonoy, inday, kung gusto gid sa mga lugar blang nga damo, tao suliton kung gina para safe ka mo. Sa mga ginikanan man, kindly check kag always monitor sa inyo sa mga kabataan. Please lang. Kaya panahon subong kadelikado gid sa panahon subong. Hindi mo na gid masaligan. Bisan amigo mo pagani pwede kaya traduran. How kami ni mga tao nga bago mo lang nagtabuay, pagkatapos masigasukso ka pa isang may ara kadi aritos, may alahas kada gwapo cellphone mo. Ang utok kay Glenn diya kay makigtabo si mo nga kilalahon ka who you are, kundi tabuon niya kaya kay hold upon niya ikaw. Ang iban niya magtabo kay getting to know each other. How are you? I'm fine, thank you. Wow, kadami si mo sa chat-chat ka good looking gimang sa personal, ka beautiful sa imo. Amo na yung amo nang nami mo. Ang iban niyan tinutuyo na, sige pakita ni sa akon kay bunuon ta karon kung dito mo ihatag makagamitan mo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Last 7:36 sa aton pagbalik mga kaaksyon, dalag ko pang balita ibuyag-yag ta sa inyo pagkatapos gid lamang sini. Objective. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon Aksyon Radyo bakulog man sa gihapon padayon Aksyon Radyo bakulog saludo sa imo padayon Aksyon Radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginagang pilihan padayon Aksyon Radyo Pagkulong nun kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran
bakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian.
Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y samsan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagkain na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, mini Leon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo.
Brian Morden sa Aksyon Firing Line. Firing Line. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:50 na. Gina-endorso tagid sa inyo maka-aksyon ang Life Extension Vitamin D3. Pampabakod sa immune system sa isa ka tao para mahilayo ka sa naman nga size ang balatian. May kape sila subong ang Life Extension Coffee Mix naman niya. Ngayon pinakaunang kape nga mayara sang Vitamin D3. Imported initantanan masaligan gid kag napamatud-an na sang madamo na nga nakausar sining Life Extension. Maghalong sa PK nga Life Extension ila mismo nga klinika dira sa may GA Esteban Building, Lacson Street. Lapit gid lamang sa Burgos, Lacson. Libreng consultation sa mga medical doctors. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ante sa report with Action Marlon Hinabia, may gabi lang kay Jack Balaan Birador. Good evening, Action Bray. Highlight ko kay Lenny Agustin, Lola Consing Doria sa Porok Marang, Mandalagan, kag Brillantes family. Araman si John Arquilas Alonsagay Philip, salamat man. And CRES, salamat si Chris Gura. Ib Smart, Tario Salcido, salamat man. We have Inting Biboso Sir sa Silin Home, salamat gid. And araman si Bretta Gapi, si Charles Magbanwa. Good evening. Tamya lang kuno Makahin family Magbanwa Purok Maya Barangay 16. Salamat gid. Gilbert Heli, Idol, Action Bray, good evening. Din sa Barangay Kudkod, San Carlos. Oy, may gabihin ninyong hurot diha. Si Idel John Tan. Kanto ba kong Kudkod ay. Suroy-suroy ko diha kay nag-video kira. Madam Elizabeth Malaka Gamala. Salamat gid. Hi lang ko no kay Juliet Manukan Riholio. Her birthday today. Greetings coming from Class 74. God bless. Salamat man. We have Il Nathan Lim, Imbong Jocampo, Carmelo Harisa or Garisa. Abal niya, kibot man ko sang ginpalayag mo, Action Bray. Syudad sang Iloilo kag San Carlos, makabig nga maayo lagawan sa mga terorista. India, turista. Turista hindi terorista. Ang terorista tilain man na turista. Mga langyaw bala, mga domestic kag international tourist bala, mga turista, hindi terorista. DJN, good evening man. Okay na, dula Santa Kadali, pasensya gid na. Sino ni si Anthony Limbo, salamat sa pag-monitor. We have Aprilin Pasina Aguilar and Armando Aligato, salamat. Alin Transporto, good evening man. Highland ko na sa Barangay Kubay, Toto Alin ko na. Mga angels na si EJ, Joy, Len Monitor, Tatay Muroy, Nanay Liti, Mama Edna Lapar, kagantropa niya. Salamat gid. Si Jonah May Binyas Diusoy. Hi, good evening, Sumbray. Great ko lang Nanay Jonita. Pamatigid programa. Idi Krika Fort, San Christine Taxi. Good evening. DJ, salamat. Manya karami pamatian ilan news. Damo question ang newscaster. Pero alert a reporter details by details. Amo na diyang Action Radio. Yeah. Roger Francisco, salamat gid. Action Alvin, kanami isang sining compliment sa aton nga duwa. Amaya kanami isang ilang news, ang newscaster, ang anchor, kag reporter, kada pamangkot may isabat gid. Kabalo ka, depende man na sa anchor kung paano mamangkot, nga hindi mag-ang-ang ang reporter. Kag ang reporter, puno man na mo sang inog sabat. Pero tino, Ario, damo ginig sabat sa aton Provincial Capital Reports. Dire kita sa balita with Action Marlon Hinabia. Action Mar, may gabi. Action Bray. Daw naggadungan-dungan kay ng adlaw sang Senado kag adlaw sang gobyerno provincial sang Negros Occidental. Kay nagdungan ang adlaw nga pag-aprobar nila sang budget for 2020. Subong adlaw to, no? Subong adlaw. Kay na sang hapon niya ka Negros Occidental, subong hapon naman ang iya ka Senado. Ang national budget. No? Dari sa Negros Occidental, ginakabig ini sang sanggo ni ang panalawigan kag ni Vice Gobernador Jeffrey Ferrer nga historic nga adlaw. Wow. Para sa ila. Kay hindi nila malipatan ang pag-aprobar. Sang sobra 4.2. To be exact, 4 billion pesos, 203
1,893,683 pesos. Amo nang kabugusan nga general fund budget. Separado akson na bray ang budget sang Economic Enterprise Development Department o kon EEDD. Naglabot naman sa 121,945,325 pesos. Ang EEDD napaidalom na da ang Mamukal Resort Food Terminal Market sang Negros Occidental, Negros Residences kag Negros First Cyber Center. May mga budget ina sa kabugusan nga tuig 2020. Suro kay Ferrer Action Bray sa sulod sa 5 ka adlaw nga budget deliberation. May mga question. Pabangkot ang mga board members, particular ang mga miyembro sa Committee on Finance and Appropriation sa mga department kag division head. Pero sang gin-istorya ko si Provincial Budget Officer Percival Salado nga kada budget deliberation aragin presensya niya. Ang question nagsumbray ay nagtutok sa gin-propose nga kantidad sa budget mo sang kada department kag division head. Ang question nagtutok sa operation. Kung paano gamiton. Oo. Kung ano ang ginahimo subong kabag himuon padason sa operation. Ang budget do ay naaksumbraging question nga siling nga nagsaka nagpadako ka. Oo nga nagpadubo ka. Why na? Kung ano to do gipasugtan na lang. Karon nga na pain nga for 2020. Sige ang budget sa sulod sa 5 ka adlaw tayo yon kag why na nag-extend pa. Kagamon kay gindoso ni Committee on Finance and Appropriation Chair Romel Delgado sa ikadwa pa lang ginakapagbasa, second reading pa lang kaina. Matawag man nga special session kaina sang aga. Pag second reading, why na sa nag-question, gindoso sa third kag final reading, approve ang ini nga budget. Sa uli may paaman pa nga palakpak. Magina basta budget may palakpak. Kay na gin aprobahan. Sa matabo si Daxon Baray sunod nga semana siguro or base kon ano mga adlaw sa mga semana ini nga sa budget ni i-submit formal sa talatapan ni Governor Bong Lacson kasi Governor Bong Lacson maperma. Tapos perma pagtupa sang bulan sa Enero tagsa ka Department Division Head ma-prepare na siya tuwag nga Program of Works. May kitubay gamo de no? Why gidban kay hindi election favor. Ay sa isa man sa rason. Oo, kung may election action na bright normal ni sa mga sa panggobyerno nga mayara sang sirap taragid kon issue kon budget ang paghahambalan. Why nila galing malampuwasan action bray, why nila broke ang record sang last nga grupo sang sangguni ang padaluwigan 2018 ginpasar tong sumbrayan November 7 pa lang. Amo to pinakada si sulod sang 4 ka tuig. Subong November 27 napasar ang 2020 budget. Pero okay lang gyapon kay Enero pa man implementar ti way pa man December ganiho. At least way malabutan December action Braya. Sako na gina sa December ya. Sa December yes, ginako gaman action Braya na sang mga provincial board members nga damo na sila sa imbitasyon nga kalabanan hindi maindian. Pag December 1 daan ang Christmas party diri wala kag tuo, may nag-umpisa na gani invite ho. Yes. So sa ko na sila sobra mayon ni kay nahingagaw nila sa pag-aprobar sang mas temprano. Vice Governor Jeffrey Ferrer. It was deliberated thoroughly pag agencies ang ilang budget. So far daw dra sa level kung may ginbag-o dito sa level nga kung may question dra sa budget hearing. But so far wala.
So, maski di na gasaka din na MPN. Kung magsaka, mas maayo pag ang imo nga services sa aton nga mga constituents. Damo madugang pag ang imo mga projects and programs. Dala na nadi ang aton nga income kabilugan sa province when we prepare budget, dala na tanan ang mga incomes ta. Sa local naman niya sa LGU, separate man na yan ilang approval. They have their own income share and then budget for 2020. Ang saka 5.04% ang 2020 ikumpara sa 2019 subong nga budget. Aha. Ang tubigsak 202 million pesos ang saka sa 2020. Kung kapon nagperma resolution ordinansa batok sa ASF, may ara sang pahanumdum man si Vice Governor Jeffrey Ferrer sa mga hog raisers. Hog raisers sa iban nga probinsya, iban nga lugar, nga dapat panumdumon gid nga ang Negros Occidental mayara na sa igapatuman nga lokal nga kasuguan. Pwede makapasulod diri sang buhi nga baboy kag pork products kung ang lugar nga inalinan sila komprobado or apektado sang ASF nga virus. Kung ina naghalin sa isa ka nasyon nga hindi apektado sa ASF, pero nag-agi sa Luzon, hindi magapon pwede. Grabe, no? Basta nag-agi sa Luzon, hindi pwede. Di man abi maagi kay dito giman halos na nandito ang dungkaan ta. Cebu may international ta nga dungkaan abi. Sa Cebu Action Bray, ina kun direct sa Cebu halin sa ibang nga rason nga hindi apektado sang ASF. Amo na gani do Manila man ang tanan mo ay Oo. Halos kalabanan ang sumbray ni sakop guro ni sang ordinansa di. Di anay makasulod diri. Way mo problema kung supply sumbray sang buhi nga baboy kay number 1 kita sa backyard. Oo, sa bugos nga Pilipinas. Pwede kita makapadala sa iban nga nag-ayo. Tabot niya sa mga lata yang kuan karne action mar amo nang problema gid. Pork products dari mayara makita sa manufacturer. May mga producer makita sumbray ham. Ham sa lata na gid mention mo nga ang produkto halin sa karne sang baboy. Halin diri sa aton okay. Amo nagari panawagan niya sa mga negrosanon bakulod nun nga diri kamo anay bakal sang nga produkto. Victoria's yara da ay Victoria's Victoria's Food Company da blaw. Tigaham nga da sumray subong mabaha mo sa bola sa Disyembre. Correct na. So ipasiguro gid nga ang ham na diri halin sa Negros Occidental gin produkto para nga sure man nga hilway sa ASF. Yari pa hanum liwat ni Vice Ferrer. Mabakal kita, although nga diabdi sa ordinance, provincial ordinance, nga hindi anay magpasulod sa coming from the outside mga baboy. But we have these local producers, swine producers, i-patronize ta ang local producers. Although nga hindi lang tagahimo hamon, way anay subong, pero hindi ba na alternative, baka lang ta kilo-kilo sa market. I-comply mo gid ang ordinance ka because provincial ordinance is our law. Provincial law, sundon tagin na in case mag-insist sila, may araman kita legal counsel. Mga dagko ang company ni daw para galabi kay GoPro. Ang aton niya gobernador, sundon niya gid ang aton niya ordinance. Simple lang gid. Pork coming from outside, all products, di anay subo. May pagsulundan ta and then amoy na nga kung wala na ang provincial ordinance ta, maybe ang free enterprise ta, daw may question pa na. Pero ginbutangan ta unto, mo ang talayi, why na sila i-question da. For protection sa aton ri sa probinsya until nga matapos ina ang African swine fever na issue. Yes, mention akson baray si Ferreira sang unto sa ordinansa nga pasara. Kay dapat ni unto gid man. Tidak mo ordinansa nga way gid unto. Yes. Ano to ganing word mo? Ungabon? Ano to? Ungabon nga ordinansa. Bakulod do damo ho. Kabalo ka dis bakulod, ang mga konsyales dis ang nagligad padamo-damo ordinansa nung dumano action mar. Correct. Pagabot sa Disyembre sumahon. Nan. Kung sino damo ordinance pero ang prangkada ano nga ordinance ang ginimplementar? Oo. May listahan ko do. May listahan ko. Gabi na isay pa na sila sa konsiho da. Gani. Kung pasaron kung hindi. Ang sa probinsya action ra na matamat ko man.
Kay sigurado may ara gid sumbray ordinansa nga pinabayaan mo. Labi na gid ang nagduso siya kag nagpreparar gid na piarde ng ligang eleksyon. Kag bag-o naman ang pamungko. Ang ordinansa sumbray kalipatan gid. Oh, kay may bag-o man mo. May bag-o man. Oh, di gani amindahan. Amindahan abi para iyaman ko nung ngalan man bi. Tiining ordinansa batok sa ASF ga salig si Feder nga mangan babakod ini. Samtang nga ara pang kahangawas ang publiko ango sa ASF. Amo ginang mayuda. Oh, kung way nakanghawas ang publiko ango sa ASF, dapat ining ordinansa magapadayon. No, magapadayon. Unless kung i-lift, pwede na ma-lift mo. Kung base kung magreklamo nagibala mga negosyante apektado na gid. Ate ato man to si Gov kahapon, siya gina man implementar sini mo ti sigurado gina kay daw ila man niluya gid. Duwa sila. Oo, lokal na kasuguan niya diri sa ato no, may mga penalidad kag pwede nga mapriso ang sinuman nga magsupax. Amo gina dapat. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Las 8:06 Aksyon Radyo Bacolod Philippine Standard Time. Ti pasado ng budget sa Negros Occidental for 2020. No problemo na. Grabe no. Ang sa probinsya, believe ko na blake nga, gina-question iya kung anong imo sini nga gastuhan kag i-trabahoon. Why na naga-question kung nga amo ni kadako ang pundo nga ginapangayo sa isa ka division. Grabe. Ya, meaning ang kwarta sa probinsya, iya ga ukal iya na. Amo na yung gwapo, Jackson Oliver. Sa iba niya nagabinangigay, sa mo nga department head, nga kadako maniman, anong gastuhan mo sinadi? Oh, bi pakita bing imo nga program of works dira, ang imo nga programa, etc. din makadto ini. Amo na gina-question mo ko dako na ginibuhinan tapyasan tani bing. Sa probinsya, way kuya labot kung mangayo kani sa akon niya 500 milyones o kung pila ka milyon basta ipihuon mo lang nga ini magakadto gid sa programa kag hindi magkadto sa personal nga bulsa. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Las 8:07. Pagbalik naton karon, maki-update kita kay itong isa nga napatay bla sa sunog kahapon. Way pa to nakilala but today may pangalan na. Taga diin ini kag sino ini. Ayoon ta karon ang patrola. Kag kahapon Action Oliver nagumpisa nagali ang pagsaka sang sweldo sang mamumugon, no? Itingwaan ta na plastar karon kay daw manami gidi na nga balita para sa aton sini nga mga empleyado. Las 8:06. Objective. Balance this.
The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest.
We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, mini Leon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, mini Leon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, mini Leon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito, Aksyon Radyo. Aksyon Brian Morden sa Aksyon Firing Line. Firing Line. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:20. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagal, ginaendorso ginaton sa inyo ang May TC. Namuning dako nga bulig kung ikaw nagaubo, sipon, hilana, trangkaso, palanakit sang kalawasan, May TC na. Awas pakihikap-hikap da, base may ara sang nga bukol, dira nga hindi bla usual, di bla daw ka lain nga bukol, Santon Plus Herbal Cap. Dungan aga udto kag sa gabi. Aksyon Radio. Ante sa report, redaksyon Dale Salazar Makaksyon, may gabi lang kay Roger Francisco sa Isabela,
Araman nag-monitor this time si Manong Idilaus. Sa Victorias, Jensen Haudines, Emily Roland de Cavera, si Binfata Tihimo Araman, na family Kamanade naga-monitor. Taihon Diget, salamat gid. Dijen Jonah, ibuyagyagid hindi lang bala karon nila, ano ni ba? Si Juarez Christian, damo sang talabuan didto sa layo nga lugar. Gab ipa. Si Eric Tuagi Torres, naga-monitor man. We have Irom Joy Daguob. Good evening, Action Bry. Bodlay magtabo nga hindi mo masyado kilala ang persona. Kagab ipa, lantawa. Dona Bundak, salamat. Araman si Amado La Dua Jr. Good evening, Action Bry. Greet ko lang taga Rofina, Barangay Alianza, kay Kagawad Lenny Navarro. Happy birthday kay sa iya, kag more birthdays to come. Good health. God bless. Salamat. Anthony Limbo, may gabi man. Sakto na tod. Sa mga amigo mo gani, may mga traidor pa. Sa imo pang hindi kilala. Si Rabilia Jan Sanchez, may gabi. Anko. Ari ka dis Bacolod gili. Jose Moncal Torilla, si Kath Parides. Good evening, Action Radio. Pwede ka pa shout out sa akon nga friend, Lopez Aranita and Lopez East. Hay lang da, gali subong sa ilan ni Father Fred Gamarcha and Father Jose Medjodia. Kag si Father Bong Gamala, pamati gid kami di subong balita nyo dra Barangay 34. Bao salamat gid dra sa inyo, ano? Jose Moncal Torilla. An Vicente, salamat man. Action Bright, great lang. Family Vicente, kag tatay Kado. Nanay Auring. Nonalyn Sandag Valles, Araman. Joy Macauling, salamat. Ang iban balikan ko karona sa aton nga pagpangalagan. Action na level available na Action Dale, no? Action Dale unahon ko. Action Jan sa patrol ara sa mga standby. Action Jan unahon ko. Kay kabalo ka kahapon kung may sunog, no? Patay to anom. And isa sa anom mga kaksyon ang wala makilala kahapon. But today, nakilala na kang ini ang hindi taga Negros Occidental. Ano yan kompleto? Ang pangalan siya ni Peliedo, address na siya ni, i-check na itong patrol, bisan gamay gid lang. Kaya para makahibalong pamilya siya ni, or basi nakadtua naman gani mo. We have Action John Diaz, mag-action. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action John, may gabi. Maraming gabi sa Bright, kagsetong tanan nga mga kakson kagabi. Hindi gaya nato nabi nga magkompleto ng anong ngalan sa 5 ka mga persona. Hindi napatay Action Bright ra sa nagbuntag nga sunog kahapon man sang kagahon sa Haba Pension House namtang sa area sang ginsangan sang tanan Gonzaga, Locsin, Dariman sa salat sang Bacolod, sakop ng Barangay 21. Ibaro anti lakit dikto sa nagkaramatay ining tag-iyagid mismo nga si Christopher Haba Action Brian. Ini sa 36 years old, no? Patay man dikto sa amo sina nga sunog ining iya nga iloy nga si Magdalena Haba 70 anyos, ining ilabi nga timbang nga si Annalyn Dacalio 45 anyos, kag ining bata nga napulo ka tuig si Miggy Haba Action Brian. Gabi man dikto nato nakilalaan ining si Arnold Dobra Filomeno, ang taga-syudad naman sang Bago nga karon dikto man ato dikto sa may syudad na sang Bago ang iya bangkay. Kagabi Action Brian na bilin diri sa may Abbey Funeral Homes ang bangkay sing isa ka lalaki. Actually, tub-tub subong wala pa ito makuha Japon. Kaya mga around 7:30, nagbalik kita dito mismo. May Abbey Funeral Homes, kagang ginamit lang dari sang isa to abi ka personal dra niya nga ang nakapadulong pagid lamang sa lugar ng mga personnel sa Bureau of Fire Protection Bacolod. Pero, ang ginbalikan nato ng BFP, may identity na sila kay naprang sa hapon. Mga around 5 p.m. kumpirmado na ining isa ka persona Action Bright nga nakilala nila. Paano nila ini nakilala? Una nakilala ini, bangod nga sa tupad sining bangkay, sining lalaki, nakitaan ang isa ka bag nga nagaduag sang itom. Bagay ni Action Bright, may pila ka mga personal nga dokumento, may ara dito may mga pangalan, ang ID. Ang problema lang kay wala balasang picture. Pwede nila mag-compare, kag at least mag-confirm gila yon nga sagid manigali ang napatay Action Bright. Pero may pila man ka mga natabo kung sariin, may lalaki nga ginapangita, abi, ang asawa nagapangita, ang imata niya diri, nagpakigangot man sa BFP, kag dito nila na-confirmar, ining napatay. Ang ginkilala naman kay Arniel Bahinting. Arniel Bahinting, 40 anyos, residente ni isang LG Southville, Phase 2,
taga-syudad sang Cebu. Aha. Botselingon, hindi na siya dahil taga-syudad sang Bacolod, taga-syudad ini sang Cebu. Ang impormasyon dali nga aton nga nabaton, ini sa isa kahente agsombray sang mga produkto. Te Botselingon na ginaadulungan sa ating produkto di sa Negros Occidental. Particularmente na sa syudad naman sang Bacolod. Ang iban pa yung mga details kay I think ang iyay mata magapadulong man dira mismo abya mo ito ginauloto lang kay nagsumbray ka abi kay ng mga personal nagtinerman to di na ma-confirm what time exactly or base buwas na mga kadto dira ang iya diri nga pamilya taman of course makuha na ining bangkay ni Jackson Brian. So, pabo natin sa kompleto na ang alam sa anong tarang ka mga nagkanamatay. Ito ang pilaso na hindi lang apat. Ang una na ito, balitag kapon is apat. Pero confirm na ito, ang check na ito ng Corazon Locsin Monterribano Memorial Regional Hospital. May tatlo kaiban pagin nga magkalalakinan nga gindala dere. Tapos ating nga mapaso masunog tong pila kapatid sila nga lawas mangod sa nagbunta dira nga sunog kahapon man sa aga sumbrayan. Pero ting investigation do ay pag-action diyan ano? Wala pag investigation even tong pinaka mga alegasyon na angot abi sa allegedly di arso ng isa kaya nan to pero depende pa na sumbray sa mas nadalong pang investigasyon nga pati gayunon sa Pure Fire Protection ng Bacolod. Nami tani kon lumantad to bala nakakita or saksi nga nagpalaptaban sang istorya dira sa area nga kuno may pila ka persona nga nagsulod dira sa may labi kag dogin tandog dilang kanbla linya sang motorsiklo nga ato nag-ignite naginpandar kun tani nagumpisang sunog didto naglaton asa dumako siya and may allegations pag ito nga helmet sinunog kay way nakuang motor tani kun lumantad antong saksi nga ato mas makabulig ini siya. As far as I know, per information, I think ang BFP may saksi na sila subong. Ang video, pag ito nga tag-iyas, ang video, nga nagadapta sa mga social media, ang una, agad bilang asin nga nakuha, nga umpisa, agad nga pagdabadabas ang kalayo, may nakakuha, agad galing sumbray sa video, mong botselingon, posible nga digto, may ara na sila, nakitaan nga mga persona. Hindi ba natin malapot ang linya, agad, ni Bacolod City Fire Marshal, Poblio Buhay Platenya, pero may ara sila sombray mga persons of interest nga amo na posible abi nila nga ginatutukan karon base ba para maangot nila ang natabo dala nga sunog kahapon sang kaagahon kay kung mapamatudan posible magapatubang sang kaso ini mga persona ang ila pag diri is a pamatian nila sa gusto ba ang video kay para makitaan ginilang sombray mabatian nila base may magigal pang mitlang ang ngalan or sino to abi makakilala sang naka-video action Brian. Kag may mga CCTV na kabay pa makabulig anom kakabuhi ang pinatay sa mga tuntong ato kung tuod ginman nga may ara sang hungod nga nagsunog sa to. Gani man hopefully kay sa piyak sinadrak sombray kapon pag-check natin dito sa lugar ang bangko na datanan sa tubangan mong so hindi ka na madula yang nga wala sila sang CCTV. Correct na. May CCTV camera sila nga mo ginaulat na lang base mag-cooperate man sila on the process pa inagsombray kay kinalang protocol nga sundon para makakuha sang kopya dara sang CCTV footage sa mo sinadra nga mga bangko. Sige, salamat action dyan. Yes, sombray balita gikan sa baton ang tagbibot sa Bacolod Action John Diaz una sa baton sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Importante na kilala ng isa taga-syudad sang Cebu mga kaksyon si Arniel Bahinting ini siya no maybe siguro pamilya sini pakadto naman diri sa syudad sang Bacolod. And kabalokong Bureau of Fire Protection subo nagapangitagid sang ideya bangod sa mga speculations nga ini so dini dapat nga palagpason ta panipangitaon ta to mga suspect kumatuod ginman nga may ara sang hungod nga pagsunog sini mga motorsiklo nga ini nga nagutas sang anom kabakabuhi dira ho. Ay ini nga mga tawo ay gibla huna-huna kun matuod ginman ini di na makonsensya nyo man ano ning obran nyo no panghalit pareho nyo. Base ara malang nga iguro galagaw-lagaw da kahapon nga ginapatigayon ang pag-rescue ang pagkuha sa mga bangkay nga ini matyago nagakadlaw to sila na sitwasyon feeling ko totoo sila kon tuod ginman nga may ara sa naghilabot dira sining nasambit iya nga mga motorsiklo kag nagsunog. Aksyon! Radio! Las 8:30 na sa aton sining nga pagpangalagad ratsadahon ta na lang ni Rikta Hua ang balita with Action Dale Salazar gikan sa Bacolod City Government Center mga kaksyon sa sining nga mga tiniyon ining balita nga masobra 2,500 ka kilo sang expired nga karniho gin-turnover sa Butagoy. Kag Mayor Bing suwestyon nga usaron iyang sidewalk vendors sa mga sidewalk vendors ang ground floor
sang Old City Hall mga ka-aksyon. We have Action Dale Salazar. Action Dale, may gabi. Yes, Action Bray. May isa ka kompanya diri sa may syudad sa Bacolod nga amo ni Action Bray ang naga-supply no sang imported nga karne sa isa ka supermarket no. Tatlo diri ka branches Action Bray. Sang supermarket sa syudad sa Bacolod sila yung naga-supply sang imported nga karne. So ining kompanya Action Bray no nga located ang ilang storage sa may Purok Kalong-Kalong. Barang ising kang airport syudad sang Bacolod ang nag-turnover sang masobra 2,500 ka kilo sang expired nga karne Action Bray at task force Botagoy para sa insakto nga disposal sang sine nga karne Action Bray. So nagkalilain ni siyang karne mera, karne sang manok, may karne sang baboy, may pork liver don, pork head meat, chicken leg quarter, pork neck trimmings, kag pork riblet sa Action-Bray. Pero kung sumahon mo, amon siya 2,589 tanan ka kilo ang gin turnover. Sining kompanya sa Task Force Butagoy tak nga alas 10 kina sa nga Action-Bray. So sa interview sa Action Radio, gin silang din ni Task Force Butagoy Head Martin Pinaga. Voluntarily, gin turnover sining kompanya no, sining distributor sang imported nga karne sa Bacolod. Sa task force ang ining expired nga karne Action Bray kay kunang taon naton ang boxes sining mga karne. Ang expiration date is July 13, 2018 at October 11, 2019 Action Bray. So ang tikang diri nga ginhimo sa Task Force Butagoy gin pablatter sa kapulisan Action Brayan, and then ining more than 2,500 kilos ang expired na karne gindala dito sa may sanitary landfill sa may barangay Filisa ginbubuan sang chemical kag gintang lubong Action Bray sa tuyo nga hindi na bala mabaligya sa mga merkado sa mas barato nga presyo Action Bray. Action Dale, ang isa ka expiration, ano to, expiration niya 2018 pa? Yes, Action Bray. July 13 at 2018. Pero wala niya na pagwa sa storage, Action Bray. That's why, so, stock dira abe, no, ate amrinak tukiban. Kaya ang isa diri ka expired nga nabutang diri sa ka box nga karne Action Bray nga expired na, meron din pinaka-recent. So amo siya ang October 11, 2019 Action Brian. So nagpasalamat kami si Task Force Butagoy Head Pinaga sa sininga company nga voluntarily bala no nag-surrender sining expired nga karne nga in kaso te kung mabaligya te sa merkado te makababutang sa peligro ang yung lawas sa consumers Action Bray. So nagpasiguro man si Pinaga nga padayon ng ilang inspection ilabi na sa mga imported meat bangod man sa pagpamahog sang African swine fever o kon ASF virus Action Brian. So nakasya Pinaga te sang 4 years ago mera man sang kompanya nga nag-turnover man sang expired nga karne. So amo sa buong pinaka-recent isa ka kompanya no ang ilad storage na hamtang sa may barangay Singang Airport, syudad sang Bacolod. Tingin ka na, may kabay pa ang ibang kompanya nga may amos ni pang turnover nyo na hindi na mo magpang hiro-hiro padang ibaligya kay malugawaan yung manugbakal sa Action din, ano? Correct, Action Bray. No? Tikay kung lang tawon din naton ang litrato sa karne Action Bray. Doon nag-yellowish na gidya, no? I mean, karne, no? Expired Action Bray. Makitaan mo daw hindi na magidma na makaon. Kag siyempre kung kasi Sir Pinagama, yun yung na-surrender sa ila, sa otoridad. Kay base Action Bray, tikon ihaboy dira, may makapulot, ibaligya sang mas barato, balutuan sang sa ka pamilya, sa mabutang gid salang-alang ang ila sining nga ikaayong lawas. Pamati naton si Task Force Butagoy Head Martin Pinaga. Iara sa storage bala sang Oxe, bali iyan sa sang iFresh. Bali sila nang supply sa mga meat sa mga Pure Gold, tatlo ka branches diri sa city, tapos na bali expired meat ni siya, bali ipa-turnover na lang nila kay expired meat. Ang ilang date sang expire is November 13, 2019. So gin-condemn namon, tapos ang araman ng presence sang National Meat
inspection nga si Rudy Orbita na ginkuha to namon sa Oxe, tapos idalon siya subong sa kwan sa Pilisa bala sa dam site. Kay ilubong na to kay nangayo ta bulig sa kay Mr. Nelson Sidillos ang DPS na dito yung mga ikot-ikot na sang bako kay ang meat is around mga 2,589 kilos. Bali mga 2.5 something tons. Oh, bali sir, wala operation nga natabo sir, baligin turnover ka company. Baligin turnover ni isang company na balik mga expired meat na. So nagapasalamat man ta sa iFresh nga na voluntary sila nga ipakondem kay kabudlay nga basi bala ibaligya pa sa mga market nga mga expired na pagtapos ibaligya ba lang baratong presyo. What kind of meat, sir? Kada mo mayara chicken, mga imported meat ni sa mayara chicken, mayara man mga pork belly, mayara man mga pork liver. Action Bray, na batian ang task force head si Mr. Martina pinag-action Bray. So kainate amunix no, sa pag-turnover sang sining kompanya araman to gani si City Veterinarian Dr. Maria Aguida de la Torre action Brian no. So good thing ini siya sa bahin sang task force since voluntarily no, voluntaryo nga gin surrender ning kompanya ining expired nga mga karne sa otoridad kay Action Brian nga mo ang nag-dispose sa sinang expired meat dito sa may sanitary landfill sang syudad sang Bacolod. Action Brian kung madumduman ang City Legal Office sang syudad sang Bacolod ang nagpangayo sang legal opinion no, sa Department of Interior and Local Government o DILG kung bala i-allow lang ang mga sidewalk vendors nga magbalik sa may downtown area para magbaligya sining mabot nga Christmas season o kung bulan sa Desyembre action Brian. So si Mayor Bing, personal man gani nga nagpadulong dito sa DILG, nagpangusisa kung bala i-allow lang action Bray ining pagbalik no sining mga vendors bangod tion sang Pasko action Brian. Matapos ka nagpangabayan tatlo ka mga association sa mga vendors na kung pwede itugutan silang magbaligya no mag-okupar sang corner dire abe sang dako nga building sa downtown area sa pagbaligya sa mga prutas, mga assorted items, mga medyas action Bray, mga RTW kag iban pa na pwede manegosyohan. So sa banda ni Mayor Bing wala pa man gid nakapagwasang official nga sabat or communication ang DILG regarding sa ginapangayo nila nga query action Bray kung balati i-allow lang since recently ining executive or memorandum circular 2019-121 amo niya siya ang mando ni Presidente Rodrigo Duterte nga i-clear subtraction kag legal structures ining mga pampubliko nga dalan action Bray. So sabahin din ni Mayor Bing depende sa sabat sang DILG kung siya lang nga pambalon si mapasugot sa action Bray. Pero hindi sa downtown area ang gusto ni Mayor Bing kundi i-okupar ang ground sang Old City Hall o kon ang palibot sang Bacolod City Public Plaza Action Brian. So sunod rin kay Mayor Bing iyaman iga follow up sa DILG no ang ila diri na pangayo nga opinion angot sa pangabay sa mga magagmay nga negosyante action Brian. Pero kung siya lang pahambalon ang iya diri na propose Gaya naging palambot kay Bacolod Vice Mayor Sid Pamillaran since kinahanglan pa may nisang approval sang sangguniang panglungsod pag sa resolution sunod siya pwede mausar no personal opinion sang alkalde dirang ground no sang Bacolod Old City Hall o kon dira lang ginaparkingan sa mga salakyan sa palibot sang Bacolod City Public Plaza Action Brian. Pamatay naton si Bacolod Mayor Evelio Leonandia. Personally, if the ILG will allow, ako niya personal nga pagtanaw, ang plaza should be made available bisan even in terms of the parking lots lang, no. Balik awat naman nga sa bandstand mo guro butang tong vendors.
or sa checkered portion. This is my personal opinion because this is subject to the ILG's interpretation or implementation of what it is. And even I propose to the Vice Mayor, kag sa iban nga kung pwede ang Old City Hall nga grounds ihatag sa vendors sa December lang niya. Now, of course, together with that is the issue of the church, kadwa na na-deny, but in the past, that was always approved. So, gusto man ang sanggunian to say that there is a quote-unquote prevailing circumstance. At siyempre, na batian si Bacolod Mayor Evelio Lunardia kaya sa kaso sang simbahan si Bishop Patricio Buzon ng Kadalaman sang Communications sa Sangguniang Panglungsod nga nagapangabay sang reconsideration kaya ang unang desisyon ng nga city wala nilaging grant, wala nilaging taburan nga i-allow ining mga manugbaligya along Dalan Rizal sa may Bacolod City Public Plaza nga magbaligya ng ginatawag nila nga Christmas Bazaar nga supposedly ma-startan pagkatapos sa Mascara Festival tubtob January at 20 Action Brian. So na siya ni Mayor Binti ang pangabay sa mga sidewalk vendors, ang pangabay sa simbahan. It's up na sa decision sang DILG National kung bala i-allow lang upon hindi action Brian. Depende Yes, action Brian. So depende man kung saan magwa balikan ko sa Action Dale Salazar, Sinimatinion mga kaksyon. Nag-istorya kita regarding diri sa ginapangayo sang vendors diri sa Bacolod nga maka-negosyo sining Disyembre para makabawi-bawi man sa ila sining kapirdihan. Dira sa downtown area may mga suggestion diri sa Mayor Bing. Action na Dale? Yes, Action Bray. Amo na gani ang panawagan sang tatlo ka mga association sang market sa mga sidewalk vendors sa downtown area. Nag-a-appeal sila kay Mayor Bing nga i-allow sila bisan sinila nga bulan sa Pasko Action Bray. Ang concern din nila amo na gani survival Action Bray kay dira man sa nagakuha sa daw nila nga pangabuhi magbakal dira sa bugas, nagalasuhan, pagpaskwela sila mga estudyante. So sabay ni Mayor Bing iya inigin refer sa DILG National kung ano ang ila mangin sabat kung bala i-allow lang sila kay first time na Action Bray mo previous years bakit anaton nagahilera dira ang mga prutasan sa may downtown area. So this year, first time since nagwa ang Memorandum Circular 2019-121 nga wala sang may magbaligya dira sa may downtown area Action Brian. Action Brian mo yato mga balita nga natipon naton gikan sa Bacolod City Governmental Center. Ang ka-action nyo, Action Dale Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat Action Dale, balita gikan sa syudad sa Bacolod. Ate laom kita sa DILG nga paboran ining ayo nga ini para man sa mga vendors naton for the month of December malang ginaayo nila, no? Pero dapat sundon tagi if in case ginman nga hatagan tsansa tapos Disyembre balik gins normal. Kaya kung tulokon tablang downtown subong ikumpara sa una kalayo sa diferensya no katahom na no. Although ati may galibod para subong yapon sa ponda panti kag ilang mga medyas da kag kunulunan dira pero dulain na ginman. Las 8:44. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. What it... Action Radio. A press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya
ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action! Firing line! Action! Firing line! Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing line! Action! Firing line! And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action! Firing line! Action! Firing line! Unlike Bacolod, kag Negros Occidental, sa nambal ko na isa iya ka strike sang PNP without Espinido, minilyon iya ang nagakaladakpan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action! Firing line! Action! Firing line! Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing line! Action! Firing line! And now, here's your anchorman. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinagang piligan padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa iyo
balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginagang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdahil nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition.
Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita. Banat. Huli. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action! Night Patrol! Yari ang mga programa ngayon nyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports First Portion. Ka-58. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tando I Light. Tando may kasama. Wala kita sa igo pang oras makaksyon sa ato nga pagpangalagad. Anyways, DTX 500 para sa inyo sini bulig. Papanubo ang level sang sugar. Kompleto management din sang liver detox. Kag iban pa. Soap magkaksyon. Pampakini sa panit. Dula sang katol-katol. Plus ang ginatawag naton bao sang lawas. Kag patikas palayas. Para ka santon plus amo na dako bulegid ko nagapanuhot lawas mo da. Imo siya nagabutod. Ladakit sa lawas mo santon plus. Hoy, nako 28 dias anabilin kag Pasko na gid na. Samtang 35 dias anabilin antes mag New Year. Merry Christmas in advance sa aton sini mga mauko di matag palabati diri sa Action Radio Bacolod. Sa mga texters naton, way ko nabasa ng iba, I'm sorry. Pabasa na ito na kay medyo gutok gid kita sa mga balitan. Upod sa bagos nga puwersa sa Action Radio News Department sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager Action Luna Magbanwa. Sa technical side, we have Action Oliver Pason, upod man direct Action El Rey Dotilios. Sa News Center, back up natin sa Wagabi Action on Defensor. Standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. And din naman natapos mag-aksyon na isa kamemorable ng istorya sa Action Firing Line. Maghilibati tabwas sa mamangyapon ng istasyon kag oras. Ini sa Action Brian Morden. Nagapasalamat gida. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night and God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue.